Hello, baby dragons! Kumusta inyong home quarantine? Well, ginhimo ko nga video kay may nagpainit naman na sa akong nga ulo sa mga nag-post dira. Wow ha! Sa sige kahambal dira nga natak-an sila kay eat, sleep, repeat, kung ano pa dang balik ng obrahon adlaw-adlaw because naka-quarantine ka mo. Ay, pasalamat ka mo kay sa mga panahon nga ni damo ka mo pwede obrahon. Gusto mo maglagaw? Hala, laray-laray dito sa dalanon. Pero siguraduhon mo nga kung ikaw mo balatian, hindi ka magdugang sa konsumisyon sa imong ginikanan. Nga ahaw, pasalamat ka kay nga naman lawig ang imo nga tulog tutok ang inday. 7 p.m. curfew na. Gapahuway ka na, gaumpisa pa lang trabaho ang iban. Ano lang itong mga frontliners naton, itong mga doctors, itong mga nurses, itong mga tao arang-ara sa medical field, itong mga BPATs, mga barangay official, mga pulis nga gabantay sa aton to be secured, itong mga naga-disinfect sing aton nga lugar. O di bala? Pasalamat ikaw kay may chance ikaw nga makapahuway. Ikaduwa, anong sagi mo kareklamo? Kay wala kay balik na lang kaon na lang gid ng kaon obra mo kay manambok ka. Wow ha. Pasalamat ikaw kay hindi tanan makakaon sa mga panahon nga ini. To may mga kwarta ay di maka-provide sila sing bulto-bulto nga mga pagkaon para pang-sustainer sa ila sa 1 month nga quarantine. Ito mga wala, mantinir kung anong ara sa ila di bala? Chance sa tan ini, kaya nga naman, kung may klase, kung may trabaho, ang unod sing tiyan nato, milk tea, Jollibee, McDo, o paano pa ng mga fast food, chance sa tan ini, hambal gani sa ako ni mother badako, sudliman sing dahon-dahon ng imo tiyan. Ay ti, umpisahin na dira kapamukpo sa imo nga gulay, maglaswa ka, tambo, manok nga may upad, o kung ano pa banda nga fresh kaayo sa inyo nga garden. Kung wala ka mo garden, kuha sa kapitbahay, lisensya ka lang, kaya para hindi kapikan. Lalo na rin sa amon nga baryo, di ba? Sa mga baryo nga lugar. Kung diin, pwede ka lang kakuha sing gulay, pwede ka kapangayo. It's given for free, kay gabuligani kita tanan. Ang mga ha, pasimple lang, ang imong contribution lang gid para sa aton nga sosyudad subong. Pahimunong. Pag-appreciate ang mga bagay nga ara sa imo. Stay safe, baby dragons. I love you all. Bye.